Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag babatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Dugang ang mga LGU nagkansela sang klase bangod sang mainit nga panahon. Mayor Benitez magahulat sang rekomendasyon sang DRRMO kung nagkakadapat nga magdeklarar sang state of emergency. Duha ka mga lineman arestado bangod ng awat sang kable sang telco. Bangkay sa taga Bacolod nga nagabaklid ginwigit sa Don Salvador Benedicto. Kag sa Good Vibes, daycare center nga wala na sa may nagasulod nga estudyante tugas sang yabok, nagbaton sang aircon kag TV. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, may rollback sa presyo sa produkto petrolyo buwas nga adlaw. Base sa announcement sa mga petroleum companies sa Pilipinas, may sinentimos nga rollback sa bilis ng produkto petrolyo. 50 sentimos ang rollback sa kada litro ng gasolina, 25 sentimos sa diesel, kag 30 sentimos sa kerosene. Nangin sunod-sunod ang rollback sa presyo ng gatong o galing sinentimos matapos ang dalago nga saka sa bilis ini sang bulan sang Pebrero. Buwas sa aga ipatuman ang rollback. Sa number 9, punong barangay Cesar Distrito nagpasalig nga hindi maapektuhan ang iya pagserbe sa barangay karon niya gin-appoint siya bilang spokesperson ni Mayor Albi Benitez. Gin-anunsyo ni Mayor Albi Benitez ang pag-appoint kay Barangay Singkang Airport punong barangay Cesar Distrito bilang iya mangin spokesperson sa ginpatigan nga press conference kay ina sang aga. Ginsiling sa alkalde nga wala siya sa nakita nga konflikto sa pagpili kay distrito nga sadtuan ay iya nangin ka-running mate sang tinilikdan nga piniliay. Nagpasalig si distrito nga hindi maapektuhan ang iya pagserbe sa barangay bilang newly appointed spokesperson sang alkalde. Dugang pa niya nga konbasehan ng Civil Service Commission ang pagbaton sang double compensation gikan sa local government unit amo lamang ang ginadumili sa pagsulundan. Si distrito ang nagserbe na sadto bilang konsehal sang syudad. My duty is only to expound. Sometimes when the mayor is not available, we can expound and elaborate whatever statements and whatever the mayor wanted to deliver. Insofar as the messaging is concerned. Wala mo lang na yan. So I don't think there would be conflict. And you will take for granted one responsibility over the other. Sa number 8, acting governor karon sang probinsya si Vice Governor Jeffrey Ferrer kag acting Vice Governor naman si Board Member Manuel Frederico. Marso 11 tubtub 15 magapungko bilang acting governor kag vice governor Sanday Ferrer kag sandig sa executive order naging papanaog ni Governor Eugenio Jose Lacson. On official travel karon si Lacson nga magatambong sa graduation sa mga Negrense students nga na-enroll sa Hoshin School of Healthcare sa Miyako-no-jo sa Pungsod, Japan. Siya man ang magatambong sa consultative meeting kaupo ng mga Negrense scholars. Sa EO nakasaad nga sa tinutuyo nga mangintayuyon ang paghatag sang basic ag social services kinahanglanon ang pag-designate sang acting governor kag acting vice governor. Sa number 7, napulo ka mga funeral parlors ang mangin ka-partners ang syudad pinagi sa back-chip program agod nga mabuligan ang mga nalisdan. Napulo ka mga funeral parlors sa syudad na natagaan sang accreditation sang Bacolod LGU nga mangin ka-partners ang syudad sa paghatag sang burial assistance sa mga nalisdan. Ginsiling ni DSSD OIC Alma Gustilo paagi sa Bacolod Comprehensive Health Program sarang mabuligan ang mga namatyan sang himata para maka-avail sang kapin 10,000 pesos nga burial assistance. Dugang ni Gustilo nga kung back-chip member ang pasyente ang napatay, automatic na ang pagbaton niya sang ayuda. May option man ang mga nalisdan nga pamilya sa pagpili sang 7,000 pesos nga cash assistance gikan sa syudad o kung burial services halin sa mga partner nga funeral parlors. Sa records ng DSSD, may masobra 2,190 ang nakabaton sang burial assistance gikan sa syudad.
kung backship holders, dapat backship holders sila. If it is a backship holders, ma-apply sila and atong nga barangays, also ang atong mga punong barangays, kung mangayo sila help or mag-avail sila, then they can seek for us sa atong barangay, ang punong barangay ta, so that the punong barangay can coordinate and contact sa atong hotlines. Sa number 6, duha ka mga technician arestado bangod nangawat sang kable sang telco. Nadakpan sa akto nga nagapang-utod kag nagapangawat sa mga kables ang PLDT nga wala sang permiso kung halin sa kumpanya ang duha ka mga nagpakilala nga technician sa Barangay 4 sa Bacolod City. Sila kanday Francis Diantan, 21 anyos, kag Jeric Marone, 29 anyos. Sa report sang Police Station 2, nakumpiskar sa mga sospek ang kable sang PLDT nga may kalabaon nga 66 feet kag nagabalor sang 26,500 pesos. Sa lakyan nga ginapanag-iya sang Intro Cable and Communication Supply Corporation kag hagdanan nga gingamit sa pagpangawat. Yara na sa kustudiya sa Police Station 2 ang mga arestado kag magapangatubang sang kaso nga pagpangawat. Sa number 5, bangkay sing isa ka lalaki nga taga Bacolod nga nakabaklid sang ginwigit sa banwa sang Don Salvador Benedicto ang nakilala na. Nakilala ng bangkay sang lalaki nga nasapuan nga nakabaklid kag may tabon nga tela sa ulo sang Sabado sa Purok Cobra, Barangay Igmayaan, Don Salvador Benedicto. Suno kay Police Lieutenant Ignacio Javier, Deputy Chief sang Don Salvador Benedicto, nga ang nasapuan ginkilala nga si Allen Palmos, 29 anyos sang Fortune Town, Barangay Estefania sa Bacolod. Suno sa pulis, positibo ang ginkilalang biktima sa iya magulang pinagi siya nga tattoo. Nakita sini sa mga report nga may nasapuan nga bangkay sa mga lugar kag pareho ang tattoo sa iya nga mangod sa likod nga Commander Jokjok Baldomar. Webes ang nagligad nga simana sa nagalin si Allen sa iya puluyan kag wala na ini nakabalik. Base sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, naginbilin lamang ang bangkay sa mga lugar. Nakaagi na bilanggo sa atong biktima sa kaso angot sa iligal nga droga. Sa number 4, task force ang magapasiguro nga mapadasig ang construction sa duha ka mga infrastructure projects sa syudad para madugangan ang water supply. May report si Nico Delfin. Nagsugod ng pipe-laying project ang pribado nga water supplier sa Bukal-Bukal Springs sa Barangay Alingilan nga magaangot sa injection pump sang Basiwa Prime Water. Agud madugangan sang 5 to 10 million liters a day ang water supply sa Bacolod. Ginsiling ni Mayor Albi Benitas nga may natukod na nga coordinating action team agud mapadasig ang construction sang proyekto kag ang detailed engineering design para sa separado nga surface water supply and filtration project sa Matabang River. So the city will undertake this and pisguhan na lang niya ang water rights that is required. So but we are coordinating with NWRB to ensure they know that this is an emergency move nga ginimo ta. Paagi sa duha ka infrastructure project, tuyo sang syudad nga masabat ang ginakulang nga water supply sa Bacolod kag mabaligya ini sa Basiwa Prime Water. Ginpahayag ni City Engineer OIC Loben Ceballos nga ang ginaplano nga construction sang intake structure sa Matabang River ang may kapasidad nga mag-produce ang kapin 20 million liters a day nga water supply. The engineers of Prime Water will be arriving for the conduct of the survey. We will conduct hydrographic survey and discussions as to the detailed engineering. Tuyo sang syudad nga gamito ng pondo halin sa Disaster Risk Reduction Management Office agud masolusyonan ang problema. We are always holding the bag kung magsaka ang demand. And that's the reason why public utilities, I really feel that government should have a backup plan in case may mga situation where nag-spike ang demand, wala kita supply, and we know ang supply doesn't come overnight. Nagapabilin nga bukas ang Bacolod LGU para sa iban pa nga water concessionaire nga handa mag-supply sang tubig sa mga konsumidor, ilabi na ang sa norte nga mga kabaranggayan nga masami wala na sa magamit nga supply sang tubig karon nga tig-ilinit. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.
Sa number 3, kahalitan sa agrikultura sa Western Visayas ang nagdangat na sa 689.9 billion pesos. Inibase sa datos na ginrelease ang Office of the Civil Defense Region 6 as of March 6. Suno kay Cindy Ferrer, ang Information Officer sang OCD6, may pinakadako nga na report nga kahalitan among Iloilo Province nga nagdangat sa 486 million pesos. Nagasunod naman ang Antique nga may 115 million pesos kag ikatatlong Negros Occidental nga may 55 million pesos nga kahalitan sa mga report. Sa mga probinsya sa Western Visayas, ang Negros Occidental ang yara sa drought category. Natala na pa nga magasapol buwas nga adlaw ang OCD upod sa task group kag mga PDRMO para italakay ang sitwasyon sa rehiyon sa tunga sa gina-eksperyensya nga kainiton sa karon dala sang El Nino phenomenon. Sa ilaulihing nga report suno kay Ferrer, bahin sa water supply monitoring, wala man sang critical low level sa mga dam sa probinsya. Ang nag-report lamang sa may kakulang sang tubig amo ang Himamaylan City. Suno kay Ferrer, anom ka mga barangay sini ang apektado kag nahataga na sang solusyon ng kakulang sang tubig paagi sa pag-preposition sa mga water tanks. That will be discussed man tomorrow if there is a need already to declare state of calamity. For the region? Yes, for the region. And may mga tagsaman ka meetings sa nga DRMC at their levels. Depende sa ilang assessment because we have parameters na ginasunod based sa DRMC memorandum naton na dapat may mga affected population hindi na siya nga at least 15% sa ating local government unit and also may damage sa agriculture man certain percentage para makadeclare mag-qualify sila to declare state of calamity. Sa number 2, Bacolod Mayor Albi Benitez ang magahulat sang rekomendasyon gikan sa DRRMO kag konseho angot sa rekomendasyon sa pagdeklarar sang state of emergency angot sa extreme heat index. Duha ka adlaw nga wala sang klase sa mga pampubliko kag pribado nga eskwelahan sa elementary kag high school sa Bacolod. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga ang pagsuspend sang klase kabahin sang precautionary measure agud maamligan ang mga estudyante sa mainit nga panahon, ilabi na nga nagalabot sa 41 degrees Celsius ang heat index o kunang init nga mabatyagan sa lawas base man sa forecast sang DOST Pag-asa. Sang Biyernes ang hapon, ginanunsyo ang una nga pagsuspend sang klase sa syudad tungod sa mainit nga panahon. Nagpanugya na ang alkalde sa DepEd angot sa pagpatigayon sang hybrid learning system. Ginahulat na lang ni Mayor Albi ang rekomendasyon gikan sa Disaster Risk Reduction Management Office kag konseho angot sa posible pagdeklara sang state of emergency. Sa pagsinapol sang katapos ng El Nino Task Force, kinhinyo ang mga kabaranggayan nga mag-submit sang assessment report angot sa epekto sang tig-ilinit. Ang City Agriculture Office ang nag-report sa masobra 157,000 pesos nga balor sang halit sa pananom sa barangay Alangilan. I will ask for the recommendations ng ating council, DRMO council and siguro ang ating mga department heads if it is required and there is a need to do so, we will do. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Dose ka mga banwa kag syudad sa probinsya ang nagdeklarar sang suspension of classes tungod sang kainiton sang panahon. Sa report sang Provincial Disaster Management Program Division, sini ang nalakip sa mga nagdeklarar sang suspension of classes para sa sini nga adlaw among syudad sang Kabangkalan, Murcia, Ibi Magalona, Himamaylan City, Silay City, Talisay City, Hinubaan, La Castellana, Hinigaran, Isabela, Pulupandan kag Sipalay City. Sa March 12 naman, base sa nabato nila nga announcement as of 1 p.m., may suspension of classes sa gihapon sa Murcia nga tubtob lamang sa secondary level. Ibi Magalona, Silay City, Hinubaan, La Castellana kag Pulupandan naman sa tanan nga level. Patag ni Ian Arnold Arnaiz, ang spokesperson sang DepEd Negros Occidental Division, bisan pa nga may suspension sang face-to-face classes, hindi maapektuhan ang required number of school days ng kabataan bangod mag-a-adapt ang eskwelahan sang mode of learning santo sa ilang sitwasyon, ayan, modular, online o kon hybrid.
Yara naman sa school head ang discretion para mapangapinan ang ikayong lawas sa mga kabataan. Labi na sa karon nga mataas ang heat index nga nagalabot sa 41 degrees Celsius. May mga pagtrangkaso kag pagsunggo nga na monitor sa mga estudyante suno Kay Nice. Maapektuhan ang number of school days? No, because basta kada-suspend ang face-to-face, nag-shift sila dayon into alternative delivery mode, and that is counted. Hindi na siya siling na wala na sa bilis, kundi counted din na siya as school days yapon. Kaso, ang delivery mode is different lang, hindi sa bangay, kundi through modules. Pina-monitor ka ang health, no? Ang health impact ng kainiton. Pero ang mga nagasulod na kaya hindi man amo na siya ka-alarming na damo-damor. Sa Good Vibes, sa Barangay Bata sa Bacolod, wala na sang masyadong mga kabataan nga nagasulod sa daycare center bangod sang yabok gikan sa katupad nga construction site. Aircon kag TV ginhatay sa daycare center agud to hindi maapektuhan ang pag-eskwela sang mga kabataan. May report si Romeo Subaldo. May nagapadayon ng construction sa isa ka township project sa Barangay Bata sa Bacolod sa may Purok Villagracia. Ugaling, bangod siyang mainit nga panahon kag babaskog nga hangin, nasalo sang komunidad sa tupad sini ang yabok gikan sa construction site. Inagin padangat nga reklamo sa isugid kay mayor nga programa. May mga nagamalasakit nga kabataan bangod sang yabok. Sa daycare center, isa tub-tub 3 na lang ka mga kabataan na nag-eskwela. Ang contractor nagbutang sang trapal sa palibot sa construction site. Ang mga bintana sa daycare kag mga pamalay ginbutangan man sa mga trapal. Ang problema kay bangod wala na sang agyan ang hangin, tuman kainit sa sulod sang daycare. Sang Domingo, ginkatuan ni Mayor Albi Benitez ang area para mausisa. Nagdala man ang alkalde sang air conditioning unit para sa daycare center. Iyagin mando sa kay punong Barangay Remus Abaring nga ipatabunan ang tanan nga mga buho sa dingding sa daycare para wala na sang yabok nga magsulod kag matakod ang aircon. Aside from that, mabalala ko parang Si Teacher Melanie Harlega nalipay. Wall fan lang kunong iyagin na pangayo pero aircon ang nag-abot. Ako din mapagpasalamat ko kay Mayor as instant inyadayon niya. Wala ka nag-expect, ma'am? Wala, di ko nag-expect. Kay one fan lang gani ako na pangayo. Nag-aircon pagigya. Daw hindi makakabalo sa niyang balkon. Ginusisa pagid siya sang alkalde kung ano pagid ang kinahanglan niya para mas mangin epektibo ang iyang pagtudlo sa mga kabataan. Dito na nga nagbuno si Teacher Melanie nga mas maayo kung may smart TV kay mangin epektibo ini nga pamaagi sa pagkuha sa atensyon sa kabataan. Alos ang bata, doon hindi na mayo magsapak sa mga drawing-drawing kag sa mga ano. So, di ka nakuha sa video? Sa ako ng cellphone, inaano ko lang sa ilaw. Tapos nibutangan ko lang isang anong do fiscal na lang nagapalapit. Nagapalako ang iyang screen. May smart TV na lang pero makaano. Oo, ano ko na lang kay parang kung ano lang may biyaan. Tapos napalapit ko lang tanong ng mga bata kay rubber mat, makamisubong. Matapos ang pila ka oras, ginpadulong sang alkalde kay Councilor Calao Puentevella ang smart TV sa daycare. Gani amo na lang ang kalipay sang teacher. Gambagan iban kong upod, buhusan na ulo ka ba? Nagalaom siya nga kung matakod na ang aircon kag TV, liwat nga mag-aamat-amat balik sa pag-eskwela ang iyang mga estudyante. Sa bahin sa contractor, nagpasalig sila nga doblehon ang kadamuon sang beses nga nagabubu sang tubig ang fire trucks sa construction site para mapahagan-hagan ang yabok. Sa Iloon, Manila ang ilang alagyan para sa mga truck ag heavy equipment sa main highway sa Circumferential Road para mapahagan-hagan pagid ang yabok sa komunidad. Ang barangay, gintugyanan sa alkalde nga bantayan kag i-monitor kung initanan ang nagakasunod. Barbs, at least pagbalik yung klase na sa mga kabataan sa daycare, may aircon na sila. Kaya importante, Nick, nga mapangapinan na yung kaayong lawas ng kabataan. Hindi lang sa kabataan, tananta sa sining sitwasyon. Kag bisan nano pa nga init, pwede sila kaklase kay may mabugnaw na yung aircon ang mga kabataan dito sa Purok Villagracia sa Barangay Bata. Kagamuyad to na pulo ka mga balita sa Negros, subong adlaw.
Kay man sa panahon karon importanteng may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Dalfin. Tubtubwas, mayong hapon.